Maayong hapon, Negros. Inen Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Up din nyo kami via Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Kag sumubati nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Magpakaisahan ay gikan sa Dinagsa Festival patay matapos mabugo sa truck ang ilang motor. 122 ka mga salakyan nga ginapanag-iyahan sa Bacolod LGU ginapangita. Sa Negros Oriental, pulis patay matapos nga ginbuno. Motion for reconsideration sa dismissal sa punong barangay sang Tangub gingrant sa ombudsman. Kag sa Good Vibes, hindi magdubo sa 500,000 na nagtambong sa pagbalik sang Dinagsa Festival sa Cadiz City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, panibagong round sang pagsaka sa presyo sang gatong ginapaabot buwas. Sa ikatatlong masunod-sunod nga semana, may pagtaas na naman sa presyo sang produkto petrolyo subong nga tuig. Sa announcement sa mga oil companies, ang presyo sang diesel magasaka sang piso kada litro, kag sa gasolina magasaka naman sang piso ag 30 sentimos ang kada litro. Sa kerosene may pagsaka man sang piso ag 35 sentimos sa kada litro. Ang mabakod nga global demand sang gatong matapos nga ang China nga nagserbe bilang top importer ang liwat na nga mga bukas sa ekonomiya kag madasig nga pagtibong sa ekonomiya sang US sa fourth quarter sang 2022 ang pila sa kinalantaw rason sa paggiyo sa presyo sang gatong. Sa number 9, 50,000 ka mga new voters sa probinsya ginapaabot sa Commission on Elections sa katapusan nga adlaw sang voters registration sa buwas nga adlaw. Naglabot na sa 47,287 na kadamuon sa new voter sa Negros Occidental antes pa man sang deadline para sa COMELEC voters registration sa buwas. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor, Attorney Ian Lee Anaroria, ginalaw Manila nga bisan paano malabot na 50,000 ka new voter registrants bisan pa may pagdubo sa 400 sa kadamuon sa mga nagaparehistro kung ikumpara sa nagligad ka sinemana. Hulyo 4 sa ginbuksan ng voters registration. Gani wala man sang ginapaabot kay extension ang Provincial COMELEC Office para sa voters registration para sa natalan ang barangay kag SK elections sa Oktubre 30. Ulitan yung mga 10% ang 2 million is 200,000. So medyo ako dahil hindi kaya. If you do maka 50,000, I think okay na. Kailan na prior to this ang total voters? A little below 2 million, 1.9 something. I don't think malabot yan po ng 2 million kay 50,000 na ang nagdugang. Tigamay malabot. Sa number 8, sunog na nagluntad sa Binalbagan Public Market, electrical in nature ang ginalantaw ginhalinan sang sunog. Ginabulubanta naglabot sa 50,000 pesos ang kahalitan sang sunog na nagluntad sang Sabado sang gabi sa Binalbagan Public Market. Ining base sa inisyal nga datos sang Bureau of Fire Protection sang Binalbagan. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Binalbagan BFP, ginalantaw nga linya sang kuryente ang ginalinan sang kalayo nga naglamon sa pila ka mga bloke sa merkado. 4 tanan ka mga bloke ang totally destroyed, samtang 8 naman ang partially damaged. Naglawig sa 30 minutos ang sunog, ang testigan nga nakontrol ang sitwasyon. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad, samtang wala naman sa may nasamaran sa insidente. Sa number 7, sa Banwasang Ilog, nag-iya sa duta patay matapos gitiro sa ginapatihan katapos ang NPA. Patay ang tagiya sang duta nga si Silas Granada matapos ini nga gintiro sa guwa sang iya nga balay sa barangay Pinggot sa Banwasang Ilog sang Sabado sang gabi. Sunod sa kay Captain Thursday Castillo, hepe sang Ilog PNP, yara lang sa sunod sang ilang balay si Granada sang mag-abot ang mga armado. Sa iya nga pagwa, dito nakagdagbaisay na sila parte sa duta kag hinali na lang ang gintiro sa mga armado si Granada. Sunod kay Castillo, ginako naman sa NPA ang pagpatay sa kay Granada. Blamlag pa, nagbato naman sa mga pagpamahog ang biktima sunod sa pulis, bangod man sa mga illegal settlers sa duta nga iyagin panubli gikan sa iya mga ginikanan. Dugang pa ni Castillo nga mga miyembro sa NPA amuman ang nagpatay sa iya sini nga amay. Bayka ang tanan man sa gihapon sa ilang nga duta. Ginausisa karon sa PNP ang mga ngalan nga sadto ginhatag sa biktima sa pulis antes natabo ang pagpaniro.
Sa number 6, Mr. Patay samtang naotda naman sang tiil ang iya misis matapos nga mabuguan sa salakyan ang ilang motorsiklo. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Glenn Mascardo samtang pilaso naman kag nautod ang tiil sang iya misis nga si Maribel matapos sila mabungguan sang auto sa Dumaguete City, Negros Oriental sang Sabado sang kaagahon. Sa investigasyon sang Dumaguete PNP, madasig ang pagpadalagan sang salakyan sang nadulaan ang driver sang kontrol sa manubela kag iya nabungguan ang motorsiklo nga ginasakyan sang mag-asawa. Matapos ang pagbunggo, nagrekta pa kag nahulog sa kanal ang salakyan nga nagresulta man sang pag-agom sang minor injuries sang driver. Kaso nga reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang ipasaka batok sa driver. Sa number 5, isa ka pulis patay matapos ang ginbuno sa Negros Oriental. Patay isa ka pulis matapos ang ginbuno-buno sa kahapon sa Barangay Silab sa Amlan, Negros Oriental. Ang pulis mo si Staff Sergeant Rolando Palik nga na-assign man sa Amlan PNP. Sa investigasyon sa PNP sa lugar, si Palik ang nagapatigayon lang sa monitoring sa barangay bangod sa ilang kapistahan sang siya ang ginbuno sa guwa sang baylihan. Mga kaingod man lang sa pulis ang ginatanaw sa PNP nga sospek sa pagpatay kay Palik. Ini paginsyinihan ang isa sa mga ginatanaw nga rason sa pagpangbuno. Para yung pakaroon ng investigasyon sa PNP. Sa number 4, duwa ka mga solterito nga namiyesta gikan sa Dinagsa Festival sa Cadiz City ang napatay sa makabunggo ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa nagaparking nga truck. Humalin sa kapistahan sa Dinagsa Festival sa Cadiz, wala na makalabot pa sa ilang mga balay ang duwa ka solterito matapos magbunggo sa nagaparking nga truck ang ilang motorsiklo sa access road sa bahin sang Barangay Efehenio sa Talisay City kagabi. Ang biktima mo Sanday Nathaniel Conde, 18 anyos, kag Alvin Bendor, 19 anyos. Sa investigasyon sa Talisay PNP, gikan Cadiz naghapit ang mga biktima sa ilang mga himata sa Talisay kag papauli na kuntani sa Silay. Nagadalaga ng motorsiklo sa mga biktima nga nagaangkasaray papauli sang ila mabungguan ng truck nga nagaparking sa kilid sang dalan. Pareho nga may helmet man kuntani ang mga biktima suno sa pulis apang naglabog sila dalaman sang impact sang ilang pagkabunggo. Gindetay naman sa Talisay PNP sa karon ang driver sang truck. Sa number 3, tracking system kag zonal schedule sa paghakot sa basura ang ipatuman sa Bacolod City sa sini nga semana. Nagdugang na sang duha ka mga computer unit ang opisina sa Department of Public Services para sa tracking system nga ipatuman sa IPM Construction Development Corporation sa sini nga semana. Suno sa kay Ramel Palalon, OIC sang DPS, sarang mamonitor sa publiko ang mga garbage truck bangod real-time ang tracking system nga igapatuman agud mas mangin mahapos ang pagpaghakot sa basura. May 45 ka mga dump trucks ang natalana butangan sa GPS para sa abunga sistema. Dungan sini, ipatuman man ang zonal schedule sa paghakot sa basura sa mga kabaranggayan. May mga lugar kasubong sa mga merkado, downtown area, mga main road na lakip na diri ang Lacson Street nga mangin daily ang garbage collection. Pita, sir, kung may zonal to compare sa... Hindi lakta-lakta ang hakot. Nya kung gisabda, ari di sila pag sila mo yang Monday, Thursday, makonsentrate ka lang di sa blue. Di kung may nanawag, nag-complain niya ari siya sa tangob, which is green, ma'am, hindi niyo pa yung schedule. Mahapos makita niya. Sa number 2, Ombudsman for the Visayas gin-grant ang motion for reconsideration para sa dismissal kag suspension order batok sa duwa ka mga opisyales sa barangay Tangob sa Bacolod. Sa mando nga ginpagwa ni Deputy Ombudsman for the Visayas Dante Vargas ang Enero 9, gin-grant ang motion for reconsideration nga appeal nanday barangay Tangob punong barangay Noli Villarosa kag kagawad Raimundo Pindon. Ining may angot sa dismissal order kag suspension order nga separado nga ginpapanaog batok sa ila may kangtanan sa kaso nga grave misconduct kag simple misconduct nga ginpasaka sang anay maestro nga si Candido Medalla. Sanday Villarosa kag Pindon ang gintudlo sang tagreklamo nga naguba sang porsyon sang iya pader nga nalakip sila private property sa ginpatigayon sadto ang clearing operation sa Ramilo Drive sa barangay Tangob sang 2020. Pero magluwas sa grant sang ombudsman ng motion nanday Villarosa, ginset aside man ang mando nga ginpagwa sang Setyembre 1, 2022 nga nagpamatbat sa mga akusado nga guilty sa kaso nga simple misconduct.
Madaso ni ginmando ang pag-reinstate sa mga akusado, bangod man sang pag-dismiss ang kaso nga grave misconduct batok sa ila. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. $122 gikan sa 500 ka mga government vehicle nga ginapanag-iyahan sa Bacolod City ang ginapangita sa karon. Ini matapos nga wala ini mapresentar sa final inventory nga ginpatigayon sang syudad. May report si Nico Delfin. Sa likod sa Bacolod City Government Center, isa-isa nga ginusisa ni Mayor Albi Benitez sa mga ambulansya, motorsiklo kag mga salakyan nga gintalana sa mga city departments sang Sabado, pati mga salakyan sang pulis kag mga heavy equipment ang ginpakita man sa final inventory sa mga pagagamiton nga mga salakyan sa carpooling system sang syudad o kun MABCAB. Pero sa malapit 500 ka mga government vehicles, 378 lang ang napakita para sa ocular inspection. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, nagmando ng alkalde sa katapos ang Public Order and Safety Office nga pangitaon kag usisaon kundi nagkadto ang 122 ka mga salakyan. Kay iban sina heavy equipment, may ongoing projects, aron dira, do dira sa malalayo, dira naka-standby sa project. So 74% ang ato na assess. So, pwede makakita sa mayo nga figures nga makita tanan-tanan nga salakyan sa syudad. Kung hindi mo ma-account, malversation na eh. Kung hindi mo mapakita. Kung kasi no na issue ang vehicle, attorney. Amo na, that's why this particular memo is very specific sa tao nga kung sino naka-MR ang ina nga vehicle. Kundi layo pa man na. Ang nga to ni isang proseso lang at sakto. Gindugang ni Attorney Chu nga pila sa mga salakyan ang natalupangdan nga may guba kag kulang na sa mga parts. Gani ipausisa man ini sang syudad sa General Services Office kun balagin pangahuya na ini sa mga spare parts. Well, depende sa report sa GSO. Depende sa report. Kaya kung ginpangwa na, may mga corresponding blatter, may mga munabla. Responsibility na sa tao nga nakaimarang salakyan. Kung sino sa bla, ang iya, nakaimar siya. So, hindi siya nakita yung damages lang nakita niyo? Amo pa lang na, so depende sa GSO report. Plano sang syudad nga ipakayong pila ka mga salakyan nga pwede pa magamit. Pero kung non-serviceable na, mahimo ini ibaligya pinaagi sa bidding. Kag sa Good Vibes, matapos ang 2 ka tuig balik dinag sa festival sa Cadiz City. Hindi magnubo sa 500,000 ang nagdagsa para sa highlights ng kapestahan. May report si Romeo Subaldo. Ang mga drum beats, ang mga tribo, street party, kag ang lamitanay sa pinta. Initanan aging kahidlawan sa mga turista sa Dinagsa Festival sa Cadiz City. Matapos ang 2 ka tuig, nagbalik ang selebrasyon. Sa street dancing competition, ang mapagsik na choreography sa tribo Tinampi 3 nga gitapuan sa Barangay Tinampaan, Barangay Zone 3 kag Barangay Mapini ang nangin kampyon. Ginakot man nila ang 4 ka mga minor awards ng Most Disciplined Tribe, Best in Costume, Best in Sound kag Best in Performance. Sila nagdaog sa 200,000 pesos nga cash prize, trophy kag 1 million pesos nga worth sa project. Tribo Hitalo naman ang first runner-up nga may 150,000 pesos nga cash prize, trophy kag 600,000 pesos nga balor sa proyekto. Nagkado sa tribo Bukadkad
sad ang second runner-up nga may premyo nga 100,000 pesos nga cash, trophy kag 400,000 pesos ka balong sa proyekto. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, nalapawan pa sa sining nga tuig ang kanamuon sang tao nga nagtambong sa kapistahan sang 2020 ngayara sa 500,000. And based on the data mas damo ni tao sa kung last 2020 na din ang sa festival. Last year sa 2020, that's 500,000 according to the PNP. Kung wala pa palo. Ginbaha sa mga turista, mga dalanon sa syudad sa street party kag sa lamitanay sang pinta. Sunod sa alkalde, 20 milyones pesos ang gasto sa syudad para sa kapistahan pero ahaw-ahaw lamang ini sa gindalang nga income sa mga lokal nga mga negosyante. Ginabulubanta nga hindi man magdubo sa 1 bilyon ka pesos ang gindalang nga income sa kapistahan sa syudad. Halin sa ilimnon, pagkaon, rides, transportasyon kag mga tululugan. Beer alone, 33,000 pesos to the Mara. That's almost 1 billion bottles. At 50 at 70, they're selling at 70. That's 70 million on beers alone. Just imagine ang ekonomiya na mag-create sila ng 70 million na beer. We're not talking of the trains, we're not talking of the food, we're not talking of the rides, we're talking of the transportation sector, no, and so on and so forth. First time ko nakita sa Cadiz kung mayroon ng Airbnb. Wala man sa maging report kadalag ko ang mga kriminalidad nga nagluntad sa tion sang selebrasyon sa syudad. Maging patuman nga traffic scheme ang PNP agud tuba ka parking kutob sa tanan nga mga bisita kag ang parkinganay halos yara na sa guluwaan sa syudad nga patimaan sa kun ano kadamo sa mga turista ang nagtambong sa kapistahan. Next sa kanamuon sa salakyan kagapon nga nagaparking kanin sa proper sa kanin sa guluwaan. Makita mo kung ano kadamo ang tao nagdagsa sa dinagsa. Makita mo man no, ang mga nawadaan gali siguro sang salakyan papauli. Pila sa bus Pila sa terminal na terminal. sa kagabihon ko no. Grabe ang dagsa gid sa mga At least mo-feel ta nga balik na gid ang mga festivity diri sa Negros. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibulo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subado mayong hapon.